Anay Iloilo City Councilor Plaridel Nava nagapati nga hindi pagpangawat ang motibo sa pagtiro patay sa negosyante nga Chinese national. Apang Iloilo City Police Station 1 nagpanindugan nga pagpangawat ang motibo sang suspetsado. Si John Sala nakatutok. Naimbito kang Indi Pagpangawat ang pinakamalapit nga motibo sa pagpatay sang sospek nga si Andy Mahinay sa Chinese national nga negosyante. Ini ang pagpati ni Anay Iloilo City Councilor Plaridel Nava matapos na istorya mismo ang sospek. Personal nga nagpalapit sa iya si Mahinay kag ginsaysay sining nga wala ini sang tuyo nga kawatan ng negosyante. Ato ya personal din nga grudges. Ibangod kay naimbito to ya si Hapon sa ginubra siya sang Taiwanese national. Pinagpartment to siya sa kilid sa establishmento sa biktima. Suno siya, gimulay siya, gibuyayaw siya. Kung natingalaan ko nga ang pulisya, ginitap-tinap nila yung robbery. Kung yara, gitman to yung minor din dati nagkuha sa bag. That was an afterthought on the part of the minor, but hindi to yung mong intensyon sa suspect. Ginkumpirma man ni Nava nga ang pusil nga gingamit ni Mahinay sa krimen ang ginprenda sa iya ni Police Corporal Val Alan Lisay. Dugang pa ni Nava nga personal nga nagpadulong si Lisay sa pamilya sang sospek kag ginbawi ang pusil. Pulis mismo ang mga nagkadto sa balay nila. Samtang nagpanindugan naman ang Iloilo City Police Station 1 nga robbery with homicide ang ginpasaka nila nga kaso kay Mahinay bangod santo sa panaysayon sang ila testigo nga minor de edad tuyo sang sospek nga mangawat. Kung mana ang iya allegations then proof them i-proof nila sa prosecutor's office, but our witness nagahambala na robbery with homicide ang sa investigation natin investigator mina ang gagawa sa aton nga investigation. Madumduman niya kay Nava nagpabulig si Mahinay para magsungka sa kapulisan apang nagpanidugan si Pagiya nga nadakpan ang sospek kag wala nagsungka. Upod kay Cirilo Rintuque, John Sala, 1 Western Visayas.